Sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capitol kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Maulan no na nga itong sining tiyempo no. Daw nagtulo-tulo si Haring Ulan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag iban nga mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa syudad sang Sipalay ginamonitor na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang ila sining pagpadayon nga pagbubuto sang ulan no, ginamonitor nilang mga kasubaan nila mga kaaksyon sa mga mayor nga mga suba nga ginaagyan ba pertino ga matsaka ang tubig mga kaaksyon kabayuntang hindi lang magsigisigi ang pag-ulan sa sining adlaw mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Subo maning balita kay sa Japan mga kaaksyon based sa report sang NHK si anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe ginatero ini sa dughan kagyara sa hospital ang mga attackers kuno ara man o nagpatigayon sa pagpanglutang ara naman sa custody sang mga kapulisan sang pungsod Japan mga kaaksyon ay pertino grabe. So ginapabot naton kung anong mga update sa medical bulletin ni Shinzo Abe mga kaaksyon angot sa sining pagtiro dogintiro ni siya kuno samtang nagakampanya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Iwat kitang nga mag-ainop na sa sining Biyernes nga pagpangalagad sa aksyon na BBB. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kami ang magadala sa mga balita karon dugay-dugay sa balita sa patrol kag aton sining nga mga aksyon reporters plus ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side sa mga kaaksyon naton ginagapamati diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay dalon ta ma-report sa aton sining mga aksyon reporters plus sining mayara sang sabat ang pamunuan sang Philippine Army angot sa siningin palayag kahapon bla sa exclusive nga interview ni Action Alvin Graba sa kay Ka Juanito Magbanwa nga kuan kuno
ambos ginpanglutang ini hungod ang apat ka mga rebelde. May sabat naman dire ang katapo sang Philippine Army. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige sa mga kaaksyon ta sa area sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon Nueva Bakson Marlon Hinabia. Ini may kang tanan sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Iloilo. Ginamonitor sang Negros Occidental Probinsya wait and see sa suisyon nga pagpasira sang border control. Ginalauman pa niyang mga sira-sira ni nano ni kulang budget nyo aw. Ay, oo. Ang tawo nagapaninguha ng bisan paano makatibawas-tibawas man perong ilaya ubraya mga border control close. Paano i-close na? Ay, oo. Gusto ninyo hindi kita magkanto sa Iloilo naman kung mag-close ang border? Ay na, anong sitwasyon na sadto nga galalapaw ang numero sang COVID-19 daw okay man lang anay subong daw medyo ate taas-taas gid man ikumpara sa ato kay sila ga do digit sila tag 20 sobra tag 1 digit sila ti kita di ga zero pa kita ti okay man na ti ilang taon ta kung may close ang border ang control kag nanoy pakaon nila sa tawo. Ay, oo daw ka nami pang latiguhon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, Comelec Bacolod, ginpataasan ng numero sa mga individual nga target marehistro subong adlaw. Satellite registration sa mga barangay hindi na malabutan. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon na Irek Magbanwa, persona nga ginlutang sa 18th Street, Barangay 5, nagligad nga simana, posible masulbar na, kapulisan nagapreparar na sa pagpasaka sang kaso batok sa among suspect. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, paglapas ang kinamatarong permi nga ginahimo sa mga rebelde suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa balita sa Patrol PDLs kag personnel sang BGMP Talisay, ginatagan na sang ikaduhang booster dose. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gote, binimay kang tanan sa 21 anyos nga lalaki. Arestado ho matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga child abuse with no bail recommended. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava, arestado ang duha ka mga akusado sa separadong operasyon sang kapulisan sa siyudad sa San Carlos kag Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na VG Apasible sa ikalimang distrito, isa ka na drug surrender kag ginakabig bilang drug high value individual, arestado sa isa ka drug by bust operation sa Banwa sang Hinigaran.
Sa balita naman sa National, Presidente Marcos nakigsapol sa Private Advisory Council sa Malacañang agod nga diskusyonan ang isyu sa agrikultura. Sampa ka mga opisyal ho nagpanumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. DOH Secretary or DOH nagklaro nga wala sang mando nga himuon mandatory ang pagbaton sang booster shots. Kag Lucky Me, actually nagpagwa sang statement ang Lucky Me nga hindi kuno ilaya produkto yadto kag hindi matuod nga may hilo ang ilang produkto pero ginaimbestigahan na sang Food and Drugs Administration. Sa balita international karon dugay-dugay base may update kita sa pinaka-latest nga report angot sa sining paglutang sa anay Japanese Prime Minister nga si Shinzo Abe samtang nag-deliver sang speech niya didto sa Nara City. Aksyon Rex Kanto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga detalye sa ato sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang ato sining Facebook page plus ang inyo sining mga mensahe padala ninyo mga kaaksyon kay tirahon ta ina dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad. Sige, daligid lang kay matagta na pinaka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay sa mga balita sa aton sining mga aksyon reporters pagkatapos lamang sini. Ayos, sige manamyaw tanaya. May lang pamate sa kay Atia Kimiriman, si Gian Resicio, Jeffrey Rodriguez, Ray Flores Barioga, kagana Sinoro. Kay Jeremy Lee Trinidad Kabuhayon Imisino, Jensky Mayag, may lang pamate Jensky Mayag, no? At Tina Meran, then sino pa na di? Arlene Anerdes Arlene Anerdes, si Nina May Vidal Huard, Jinky Holguin, Jinky E. Holguin, Ricardo GRG Balinas, Pelton Lipora, Leia Morales Bereda, si Carl Hitsanova, Imbong Jocampo, Jeffrey Rodriguez, Rochelle Evangelista, Virgie S. Olpenda, Paul Spot III, no? May lang pag-monitor. And sa iban pa naton nga mga kaksyon, si Tito Arana, Idilaos, salamat gid, no? Jinsky Mayag, ara naman, no? And Reggie Bigot, no? May lang pag-monitor. Si Dilaos kag Nanay Isabel kuno ga monitor. Ayos, thank you gid. Jeffrey Jeffrey Rodriguez may lang pagpamate. Great lang si Rico kag cute vegetable dealer sa Isabela Negros Occidental. Salamat gid. Thank you. Okay. Leia Morales Bereda may lang pagpamate, may lang pagpanyaga. Ayos, watching live from Barangay Abuanan, Bago City. Salamat gid Leia sa imo sing mensahe, no? Madam Georgia Gargasiran, una-una gid siya. Thank you gid Madam Georgia Gargasiran. Si Jag Segel, may lang pagpamati Jag Segel. Nga ang mga taga LTO wala nila ini ginapangdakop mga buga itom nga aso nga jeep, especially mga bata kag mandalagan nga jeep. Salamat gid, ipa-check ta na. Okay, sakay Manjo Arnijo, si Jami Johnny ni kon Jeremy
Si Jamie Baido. Salamat gid Jamie Bailado, no? Taga din si Jamie Bailado. Thank you gid. Salamat gid. Ayos. Sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban eh. Sige, dali gid lang mga kaaksyon, standby, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tumakami nga evacuation. Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 ng aton oras, mga kaaksyon. Standby na aksyon na Eden Abuso sa patrol. Kwaunta dira dugay-dugaya. Ngimo sining nga balita sa patrol, no? Dari kita na ho, live extension na coffee mix na kita. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa Personel sang BGMP Talisayo ginatagan sang ikaduha nga dose sang booster, no? Booster dose. Mayo man At least bisan paano. Dari ang kaudas sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol Aksyon Eden. Action rest ginahatagan na sang ikaduha nga booster dose ang mga persons deprived of liberty kag mga personnel sang Bureau of Jail Management and Penology dira sa may syudad sang Talisay. Pero kay Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa BJMP Region 6,
Dako ang pasalamatan nila sa local government unit ng syudad sa pagbulig kag pagprioridad sa mga PDLs agud mapasiguro nga hilway sila sa COVID-19 ilabi na may mga continuous na action rex kag bag-o nga mga PDLs nga ginapasulod man sa nasambit nga pasilidad. Ginpahayag naman ni Duhilio nga sa bugos nga Negros Occidental ang mga PDLs pa lang sa BJMP Talisay ang nakabatod sa booster doses kag nag-umpisa na sang ikaduha nga booster dose. Meaning, ang iban nga mga BGMP, way pagatilaw booster dose galin eh? Wala action rex pero may ara na sila sang duha ka bakuna pero wala pa sang may nakaumpisa sang booster doses. Ang Talisay gid lang kay ang LGU mismo ang naga-offer kag nagapalapit sa mga sa BJMP Talisay para ma-administer ining booster doses. Tihambal ni Duhilio, antes ginakumit ang mga bag-o nga PDL section rex sa gihapon, ginapaidalom sila sa 7 ka adlaw nga quarantine agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19 pero tungod nga nagaganhaga na kag alert level 1 na 7 days na lang action rex kung madumduman mo sa atong high pagid sang COVID-19 halin sa police station mahapit din sila danay sa quarantine facility abi sa may handumanan para sa 21 days quarantine antes i-commit man sa tagsa nila ka mga facility pero subong 7 days na lang kag gina-require naman nila nga pag-abot sa pasilidad ipabakunahan gid ang ining mga PDLs. Pamati na ton si Attorney Jairus Anthony Duhilio. Wala kita sang mga positive cases right now. Ongoing naman, there are several mga jail facilities sa Negros Occidental na nag-booster shots na sila. Second, actually iban yan second booster shots. Talisay. So, kuha natin sa mga warden, gina-encourage natin sa mga wardens na mag-coordinate sa ilang respective LGUs to have the second booster shots sa mga PDL personnel na. Actually, mo pa man lang na ang sadra sa Talisay sa Negros. Kami abi dependent man sa dependent sa atong LGUs with respect sa availability sa aton mga vaccines. Sabi po, Action Rex, ang visitation, although nga ginapanugutan na ang mga fully vaccinated nga mga hinuta makasulod sa mga BJMP facilities, pero wala sang in contact gyapon. But silingon, pagsulod nila sa facility, may ara sa gyapon sa mga plastic barriers para masiguro lang. Pwede, alert level 1, takunog gyapon ang Action Rex. Buti ginapatuman na gyapon nila na mga pagsulundan na. Balikan lang sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Aksyon Artay Hupon. Standby sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa may kong kolon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa Comelec Bacolod ginpataasan ang numero sang mga individual ho nga target marehestro subong adlaw satellite registration sa mga barangay hindi na malabutan kuno suno sa Comelec officials. Yari ang
Kaugat sa report ni Action Art tayo hupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Naglaom sa next ang Comelec Bacolod na matapos nilang 400 numbers. No? Ay pa rin malakip ang mga senior citizen na ilaging hatagan sa numero para i-cater karon yan na daw sa ikalimanan. No? Laging napatigayon na registration for SK and regular na mga registrants diri sa sudad sa Bacolod. Subong adlaw sunod diri kay at atay Katrina Kanya 400 ang ilaging panagtag nga numero, pero umpisa Lunes tugtog Huwebes ang total nga registrants nga ilan accommodate ara sa 1,516 ang ilan na tigayon successfully nga na rehistro. So next, sunod rin kay Kanyati isa ini sa ginatingwan karon sa Comelec, pwera lang kung magdamol naman ng ulan ka magbinahat karon kaya basi hindi na magkumpitong 400. Yan eh. Oo, kay nagigad to mo maningin sa vlog na why sila makapatigayon ano ba nakatapos ang proseso bangod man sa pagdalong sa kwadra tubig kapintagid nga nanubuan ang area sa Comelec Bacolod. Now, ang isa pagid din nga luya gipabalon natin ni Kanya kay the next week starting Monday ara na sila sa tatlo ka mga mall nga pasunod nga ang manong schedule nila. Actually, may increase ang ilang numero hasta sa 500 ang nila i-take. Why plano si Mayor Albing i-relocate ng Comelec office na? Si National Agency, depende na guro kung mag-request ang Comelec mismo Action Mexic. Oo, kung mag-request sila tani sa City Mayor, siguro ba si matagan man na sila sang kuwanda kay ka old dilapidated naman nagagdaan naman ang Comelec office na sa do pa na eh. Pag nalubuan, ginamit namin kung sa Old City Hall, kung sa may City Hall. Sa Old City Hall daw kanamo pa man to bakante dito. Tapos, kung may palitan ka na kung mag-inya ka mga building na doon hindi ka dali-dali mabasa sa ulan. Kung magparehosin ng natigululan na schedule ang inyong mga voters kag-regular registration sa Comelec. So, umpisa sa organisima na 500 ang nai-cater kada adlaw sa mga mall, while man malakip ang senior citizen, tiko mga inisya sa next magalawig until July 20, ang tatlo kadlaw sinigidiri na technical dira na lang sa ila office. Kada itong mga barangay sa mga primero nag-request na basi may satellite registration, sila hindi na naguro namon mag-accommodar kay bangod man na damo man ang nagkakadto dira sa area sa Comelec office sa Dalan San Juan. So niyas di apilasyon nila ta sa tarang nga nagapadulong kag may plano magkadto sa mga mall kompleto ho na daan ang niyas di mga requirements kag kung maayo nga ma-download niyo o kung makuha na daan ang registration form kag magpila pa prior pa sa pagpadulong sa mga registration center sa parabuton sa mga mall agad na hindi na magbalik-balik kag hindi na maghinay ang proseso. Yari siya tayo Katrina Kanya ang tagpamuno sa Comelec Bacolod. Oh. Ang total is 1,516. Kagahapon, nag-increase man kami number of applicants nga amon ginabat. Today, pila mga gina-expect naton nga makater, ma'am? 400 ang aton gin-issue number, but of course, wala na dalabot ang senior citizens kag mga ara sa mga vulnerable sectors naton. Damo kay tungod nga may ara pa kita SK nga dagadugang da sa pila naton nga mga 15 to 17 years old bala naton sa SK. So amo na siya isa sa mga ginatan-aw naton nga dugang man kag dalaba sa pila. Actually kung ara kami sa mall naga-increase man kami sa among number of applicants. Pila ang daily naton most probably nga target? Mga 500. Excluded ang senior citizen? Yes, excluded na nagihapon. Ang among nga registration sa next week, pati gayon na naton sa malls naton, ang 11 to 13 ara kita sa SM, 14 to 16 ara kita sa Ayala, and 18 to 20 ara kita sa Robinsons. So during this satellite registration sa ini nga mga malls, wala kita sang
registration nga patigayonon sa aton nga opisina. So sirado ang aton nga opisina. Hindi na guro naton malabutan ang mag-conduct sa mga registration sa barangay naton kay tungod sa kadamuon man bilas ang tao nagkakadto naton diri sa opisina. Hindi na kita sa isa pa mahatag kita sang do ka priority para sa isa bala ka barangay nga magtuga pa kung kaisa nga mareklamo man ang iba nga barangay nga hindi naton sila man makadtuan. Maraming sa pagayag ni Atty. Katrina Kanya, ang COMELEC officer sa syudad sa Bacolod. Ang atong balita gikan sa COMELEC, bilog nila doon sa ino sa kalwan sa Life Extension Supervisor, magapulig defense. Anuman nga oras kag tion, posible nga Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon. Daligid lang nga sa ato sining mga kaaksyon. Aryo, DTX 500 capsule mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat Marlon Hinoviya, pagsaka sang COVID-19 cases sa Iloilo, ginamonitor sang Negros Occidental, probinsya waitin silang sa suwestyon nga pagpasira sang border control. Yari ang
Naundan sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Natalam na nga pagdiskusyonan sa gobyerno provincial pagi sa Provincial Health Office ang ining balantayan naman nga damo sa nga kaso sa nga COVID-19 sa pila ka mga kaprobinsyahan diri sa Pungsod Pilipinas. Ilabi na dito sa bayan sa nga National Capital Region o NCR kag diri sa Western Visayas ang Antique kag ang Iloilo. Suno kaya Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang mapatubag sila sa meeting anuman nga adlaw subong bulan agutong hambalan na ini nga bagay plus ang pilas ni ka mga suggestion nga kung magsigisigi ang pagdamo sining kaso naman sa COVID-19 i-desisyonan ang suggestion kung plano nga pagsira naman ang border control sa Negros Occidental pero hambal ni Tumimbang wait and see kita na dapat i-monitor nato adlaw-adlaw ang dalagan sang kaso sa mga probinsya nga naga-triple digit o kung naga-double digit ang nagadugang nga active cases. Dere sa Negros Occidental ang datos siya sa nga Provincial Incident Management Team nagapakita nga single digit lang ang new cases no kada adlaw ay as of kahapon July 7 ara lamang sa 23 mga active cases may 5 lamang ka mga nagdugang nga bag-o nga kaso. Kung sabahin sa istrikto nga pag-implementar sa health kag safety protocol hambal na Tumimbang nagapadayon ang pag-obligar sa mga pasahero nga nagasulod diri sa Negros Occidental agi dira sa may Bacolod Silay Airport ang mga unvaccinated nga mga pasahero ginaobligar gina sila na magpakuha sang RT-PCR swab test. Ang sabahin naman sang Puerto diri sa syudad sa Bacolod hambal ni Tumimbang way na papel ang provincial government nga matigin tugyan na ina sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod. Ako mo kay pag-usubong ang nakadumala sa Bacolod City ang hambal ni Tumimbang ining suggestion nga pagsira naman sa border control laban-laban nga hambal na din sang provincial government ag sang local government sang syudad sang Bacolod kun kinahanglanon. Yari sa Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Kasi ba we are monitoring some cases sa ED? No, we will be discussing that once na nakita ang cases sa ED on a daily basis kung tataka siya. Hoping hindi. Kaya subong libre namin sa Paskata, sa Rorota, City na. Ang pamangkod ba, can we suggest as of now sa border control? We wait and see. I-monitor tanay ang cases within sa aton. If there are cases na daw sa patok, the two figures now, where are these people going or coming from, then we can I think assess na siguro we need to close the borders of the Negros Occidental, those particularly for areas nga gasaka, Metro Manila, ang aton no? But ang sa aton Silay Airport, ay haraman tagyapon swabbing basta unvaccinated ka. Ang sa porta is Bacolod is the one that is manning the port. Why natada nag-pull out natada before even the election. No, kaya let Bacolod City do that. No, not unless there might be changes to that. Then we will again siguro support whatever changes that the province and the city will be talking with regards sa border control. Ang sabay naman sang ulihi nga kaso update sa dengue cases pagkaroon ta sa Action Family Line mayara sa ulihing datos nga presentar man sa aton si Dr. Tumimbang. Ang action gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovia una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rock. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon ng Radyo Philippine Standard Time, las 12:37 ang aton oras, mga kaaksyon. Aryo sa mga kaaksyon aton
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Reaksyon na Eden Abuso sa Nokpo. Ini may kang tanan sa reaksyon sang Philippine Army ho sa paghaboy naman sang ay perti kapon na interview na reaksyon na Alvin Graba kay nanawag mismo si Kawanito Magbanwa. Ang pagkabig naman sang Philippine Army nga ginimo ginila ang nagakaigo nga tikang. Ano mo to kay may enkwentro, kagapat ang napatay sa banwas ang binalbagan. But Dreya, suno sa NPA nga, wala sang kamaturan, wala sang naenkwentro. Kundi in pamatay, ini sila. Ay, Portino, grabe. Yari ang kanda sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Nokpo. Aksyon na din. Sa tamang balita, sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat gidakson na Eden Abuso. Balita gikan sa Nokpo sa mga kaaksyon ta san bayana.
Wala ko no audio si Ma'am Eden, sir. Ga-message di sa aton nga computer, oh. Sa Facebook ko no, wala message. Siling ni Gian Resisio. Sige lang ah. May tisi, kulang blang imo sining nga lawas. Ayo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop,
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala akong panaybaluan or wala ta panaybaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So mga gatawag na sa Action Boy, mga close lang gina sa iya. Amo na Action Boy, malakas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Tika, close ka mo. Close ka mo. No. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacolod. President Bonggets sa mahambal. So, mga close sila Bonggets urot. Basi mamba siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo dahil. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan ng Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan, ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually, nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ang ama niya, ni Ferdinand Marcos. So, biographical movie. Movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, Ferdinand Marcos Sr. Gidja. Ferdinand. Ferdy na yan. Ang nag-Action Boy, ang nag-act
Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzales? Oo eh. Anong Si Luis sulay? Gonzales, Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzales, sang kwan pa, sang sulti, ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi na siya lang sa ko mga pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka kabalo nga si Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gidyo mismo ang start as himself, ha? As bongbong ija, as bong gets. Uy, bumbong lang. Hindi mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masyag tawag nga bongbong rockets. Malang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe na. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lang kitiyo. Sila ang first family at that time. No? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling Dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, possible mo, basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalain, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, uno na nga ton oras, mga kaaksyon daw kadasig lang, no? Bago lang nakalaaw-laaw kita sa agwa, daw siging bunok sang, hindi gid man masyado kabaskog, pero sige-sige. Ang pagtupa sang ulan, mga kaaksyon, ambot sa inyo da nga mga areas na, kung bilog ning probinsya, kung bilog nga syudad, no? Lantaon tabi, kung basi, kung actually ang si Palay ang nagpagwa na sang advisory magruandam gid sa mga pumuluyo nila kay bao terribling pagsaka sang tubig, no? Sa iban nga mga areas man especially sa mga nanubuan nga mga areas nga masamib lang ginabaha ro aligmat lang kung sige-sige ang pag-ulan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluan tanay balita ni aksyon na Irek Magbanwa, persona nga ginlutang to sa 18th Street sa Barangay 5 na kaligad nga simana, posible nga masolbar na. And kapulisan nagpreparar na sa magpasaka batok sa suspect. Pasaka naging sang kaso, yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, halong na sila kay basi madala, no?
Madalas ang bahay. Ayo di purma. Sabi ko magalong sila ba si mabasa dila nila. Dala na dahil ang importante hindi lang hindi ka mabasa. Mahal nga pamati kay Sir John G. Liba. Pare koy, mahal nga pamati Arasa. Kag si Major Chiguhe Blas ang Police Station 4. Okay. Monitor do nahilanat siya kuno mo. Sino? Si Sir Guhi. Ginahilanat? Ngaw? Dala man na guro sang kawad doon Ayo di purma. Amo gitu. Dala na sang usbong ka bulsa mo bro. Alaban way unod terbe. Ano kung may unod gitu, okay na. Oo okay. Nakita na ka mo ni pare mo Junji, di ba? Ari, monitor siya. Good. Ibulig-buligin sa kampanya sa iyang traffic da. Do akong matraffic sir assistant. Ayo di purma. Ate basi kung may tip ka man siya kung mag-assess ka na siya. Ate basi pa lang Importante nga ginabuligan mo siya. Ay, abi ko importante nga tubod. Ayo di purma. Ang bulig sa likod siya among tubod mong. Mo na? Oo. Nagabulig ka. Hindi unang tubod? Uli na yung tubod. Ano ka, prime water? Ayo di purma. Ay. Yun si pare mo yung Gili ba? Sa nga kampanya sa traffic bla. Ate okay Balo ka ti magwano ang migo tana mong adjust pa na. Gani man. Para sa stage of honeymoon. Kag first niya guro ning assignment nga sa traffic sa mo. Ate, uy, ito laban na yan. Laban sa mga police stations ni Samo, sarang kan file sang pulis, tapos naging police officer. Ang laban na siya, mga admin na kag mga pang-opisina, bla. Mga paperworks ning iyaya. Nanti, amo na galing medyo ka-adjust mo sa kagulingon niya. Kaya ti traffic, ang natupaan niya mo. Which is kati hindi kiman sila nga eksperto si Lipa. Di ano mo kaya naging tasking siya, kag kinatag siya. Gani, no? Kundi sa pamalibad na mo namin natatani sa police station 9 siya kay bisan paano makaro idag-idag sa bla pero sa traffic ni basta amo pa ning tigululan no ti daw pamatsagan ko daw kisi-kisi ning tilya mo Ate, oy, kaya ang traffic enforcer na rin or sign na sa dalan mo. Ti ka pwede nga way pa mga raincoat nga daan nga supply guro ning mga traffic enforcers sampot kung may mga uniform na sila. Ate, may uniform pa mo nang puti uniform nila. Inislan ang pula, inislan puti. Ante, siguro may mga raincoat mo na sila guro Gani. Bago kati subong ulan-ulan o hindi kung gaulan na hindi mo na rason nga hindi ka magaling ka sa dalan. Kailangan arak ka sa dalan, no? Sa gaulan. Importante ang hindi na mabasa, no? Laban. Muna na nga tiraho ni Major Don Chili ba? Ang mga traffic enforcer ni supervise sa gitna kasi mo ning ulan-ulan no kaginutok ang dalan pa sa sudad sa Bacolod mo. Ila ba na ako maka-adjust sa mga pinakasmana? Maka-butyog na sa sangiyang maayo nga performance ka obligasyon, no? Gani, Bernes gali subong no? Bernes subong? Sabi ko kung Sabado na. Tipo Sabado gani. Tipo wala na chance nga ato na. Ayo di purma. Agapabot ka pa pwede na makas-advance kay money, no? Pwede na. Pero sinabi ka man nag-abot wala na chance, no? Sa Dason Monday Sa semana yan sigurado na yan. 11, July 11, 12, 13 ba? Dugay pa, mga Friday pa. Pinalumba na sila. Pinalumba sino? Abot Ayo di purma. Hindi na ko nakarapal magbatol sila kahit sa semana inarak-arak naman among ang second batch sa kayuhan, no? Muna na tirada. So, mahay magana ang Eber ko ito, laban-laban ang tugurong Eber ya. Ang ano? Ang Eber, sa semana naging manuro to. Ati laban Monday sigurado na Monday, Martes. Pinakatayog na Merkulis. Ati pagka Webes, Bernes na, may duha naman tamabot. Ayo di purma. Pagka namin matyago, no? Mga mahamon sa Blao. Nga ba mo sa semana, para sa semana, kakipot naman kayo gabot mo, no?
Amo nang nami ya kay medyo may langat nga kuan nga kasubo bla. Gani man. Pero dason siya nang tikalipay naman Oh, laban eh. Namo nang tirada. Pero paghalong gida sa may mga kasubaan da nga permi lang ginabahabla kay daw ang kwanto sa Sipalay do nagsaka-saka ambot Sipalay pa man lang din nakita o di sa Facebook nila mo. Ara na padala ko to sa group chat ang nila tay do kataas ang ano. Natawad na bla ang tubig daw sa baha. Gani. Sa tay nila do nga sangko-sangko na daw. Bolte kataas sa isang tubig to sa Sipalay pero siguro ulan to. Gani sa bukid-bukid guro ah. Muna delikado, katumdum mo to sa nag-viral naman sa social media to blang, ano to, resort. Oo. Manami na pali-paligo, Diyos kay... Buhang? Buhang to. Hindi ka to magsala Espiritu Santo mo. Kami tong kaya-kaya mo to kag panginangin mo to, kung pila mabuslog li ang bahagli. Buka delikado. Kung nakapaligo ka sa mga force, delikado ang surex mo. Good lying. Kaya siling mo na namin ang tubod sang tubig rin sa force, tugod-tugod ka bugawak na. Di garagasa na gali. Garagasa na gali ka nag-harara ng bahalis bukid to. Oo, mugin na delikado action rest na mo na nagkalamatay mo. Thank you gid sa balita mo. Ayo de purna. Ari man tao ni pag-asa ka man ba? Ari man tao ni ka panugyan tayo. Isa man nagkapaligo suba, magtakas ka mo na. Di mo sunod sa karabaw, nag-ubog-ubog na karabaw yan, mabubugat na. Mabugat na dalon nga kabaha mo. Daw kompetensya mo pa si Action Ganim. Kasi maka-jab-jab na kay Go Blackson ay. Laban eh. Kasi nga, buto ba yung Action Eric sa PNP, yaw? Ibutang ko din sa Ibutang sa temporaryo ng abid, ah. Dito ka namin. Doon sa sideline, blau, no? Oo, gani. Tirada na. Ayo, ang mga buhay ato ni. Di promayan ng dalaga sa mga investigasyon sa isang kakaso na station number 2. Ito, laban-laban nito may kasurbaran ni Action Kati subong siling ni Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa station number 2 do ginatipo na nila ang mga ebidensya. In fact, ang kulang na gani ang statement na ng isang pamilya sa itong napatay nga natiruhan sa itong June 2 sa gabi sa may 18th Street sa may barangay 5 nga kung duman mo to ang gintiro mo tong manok baboy bla si Jory Adiba 52 anyos taga Bangga Tutong 2 barangay Pirisate sunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pinbon na tumod na nila ang nagtiro sa kay Jory Adiba tag ang na-establish na diri nga motibo sa to kaklaro may angot diri sa droga kadaw ang ining biktima daw may nakuha kuno nga droga nga wala pabayaran sa suspetsado nga kinapatihan na moto nagtiro sa iya ang nagresulta sa iya sininga kamatayon. Yari ang palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station number 2. For the update, Idol, no, may hapon sa itong nagpalamati. Ara na kita sa pagpreparar sa atong papilis for filing of cases kay due to our circumstantial evidences ng mga nakuha kag mga testimonies ng atong witnesses katudlo kag makatagid sa anggulo na ang sospetsado nato na muni ang naghihimo sa pagpanglutang sa atong biktima. Ugaling hindi lang namo pangalanan sa publiko subong kay may mga follow-up operations po kami base nga due to pursuit operation naton pili pa naton sa makuha, no. So kung hindi nato sa makuha, i-file natin ang kaso and gilayon man kung managdagan sa warrant, makuha natin. Isa pa, due for confidentiality sa identity sa suspect natin, much better nga hindi na lang natin na pag-iwaragwag. Kahit ang safety naman sa mga witnesses kag sa pamilya ang at stake base sila naman ang pangbalikan. So, we opted nga i-file na lang natin ang kaso. Galing, ginulat lang natin ang pamilya na magproseso sa papeles sa kailangan natin para sa pag-file sa kaso. Ginatagaan pa lang sa timpo o panahon ang pamilya sa pagluksa sa ilang himata nga nagtaliwan. Sa subong, mo lang na-update matag naton, sir, nga kay nakaproseso naman kita sa pagpanguna ni sa aton nga Deputy Station Commander, si Police Lieutenant Pastrana, kay aton investigator on case nga si Police Corporal Saison. Definitely may kaso kayo, sir, na i-file ka mo yan. Yes, sir, may harap na kami. Kami suspect na kita, may statement na kita sa from witnesses naton due to circumstantial evidences nga nag-gather, pwede kita ka-file sa kaso against sa aton suspect. Aksyon si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sang Police Station number 2. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Pagbaro, nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you
Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon, no? Sige, dalig lang aksyon na Roger Gotib, Sanbay Anay, no? Kay balikan ta ikaw dira, no? Sa syudad sang Cadiz. Dire kita na sa 23 anyos nga lalaki, dakop niho. Arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong child abuse. Anuman nga oras kag tion, Rekomenda sa sining suspect, mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex nagapabilin sa mainsang PNP Custodial Facility Siyudad sa Cadiz ang isa ka 23 anyos matapos ngiti ang kaso Nobel recommended tungod siyang pagbelar sa Republic Act 16 na child abuse kag may dala pa ining sexual assault. Ginadakop mga alas 10:41 ang takna sang aga kahapon sa bahin sang Sitio Uso sa Barangay Burgos. Ang suspect kay kilala kay John Mark Supuesca alias Mark John Supuesca. Ini siya ang residente man sa among lugar, residente sa Kasida Pilomina sa Barangay Burgos, sa parihuman nga barangay. Ginserve ang warrant of arrest ang mga katapo man sa warrant section sa kapulisan sa pagpumuno ni Police Executive Master Sergeant Albert Biloso kag ang police assigned sa Women and Children Protection Desk nga si Police Senior Master Sergeant Susani Ann Ligada. Ang warrant of arrest issue ini ni Honorable Jazz Gwendolyn Jimenea na may criminal case number 217483-C. Kag suno pa sa report nga ini siya ang warrant of arrest na kapit sa Mayo 31 tuig 2021 nagikan nga tuig. Nobel recommended ang kaso sa sining 23 anyos nga sa diin ginahunong karon sa PNP Custodial Facility diri sa Bay Siyudad sa Cadiz. Tatod diri nga mga kaaksyon sa mahilig magkape, liwat kita nagapanumdum. anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, program ini si Action Roger Gutib report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aton ginarekomenda ro, life extension na vitamin D3, mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down. Nasa tamang serbisyo! Ito ang tanay balita ni Akson Nelson Patino sa area sang San Carlos kag Calatrava. Ini may kang tanan sa arestado ang duha ka mga akusado sa separado nga operasyon sang kapulisan sa San Carlos kag Banwa sang Calatrava. Dari ang kaundan sa report ni Akson Nelson Patino. Akson Nelson. Action Rex again isang pwersa sang kapulisan sa siyudad sa San Carlos kag Banwa sa Calatrava sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. kag Police Major Lumian Lidawan na tigayon sini nga nadakpan ang akusado naging kilala sa kay GR Plaza Jr. 50 anyos may asawa kag residente sa Sitio Galangan, Barangay Pangi, Banwa sa Calatrava. Ang akusado Action Rex ay pangatubang kag nadakpan sa Carmona Street, Barangay 3, Siyudad sang San Carlos atong Holyo City, las 12 sang hapon sa mga lugar. Sa Rica Plaza ang nagapangatubang sang kaso nga pagbayolar sa Republic Act 9262 kon violation of women's and children's sa idalom sa sala ni Judge Ami Avellano. Ang presiding judge ng RDC Branch 58 nga napitsahan sa Tungholyo sa 2021 kag may piyansa nga ginikomenda nga naglabot sa 72,000 pesos para sa iya sini nga kailwayan. Samtang arestado naman Action Rex si Glenwell Paula Velasco, 27 anyos, soltero ka residente sang Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod, si Velasco. Nagapangatubang sang kaso nga pagbaylar sang duha ka kaon sang BP22 kon pag-issue sang cheque nga wala sang pundo sa idalom ni Judge Abraham Bayuna, ang presiding judge sang RTC Branch 7 sa Siyudad sang Bacolod. Ang akusado ang nadakpan man sang kapulisan sa Rizal Street, Barangay 3 sa Siyudad sa San Carlos kahapon nga adlaw. Ang restaurant ang napitsa naman sa Marso 16 sini nga tuig. Ang mga akusado Action Rex nga sa Rica Plaza kag Velasco ang detinados karon sa custodial facility sang kapulisan sa San Carlos kag Calatrava. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Action nyo Nelson Patino na sa balitaw na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patino, Akson VG Apasible standby sa Banwa sang Hinigaran kay Basti Gerhen. Mahal nga pagpamati sir, Basti Gerhen, no? Maka-time kamo, pangapi kamo kag magkaon diri sa Black and White Coffee House. Okay, sa may home site. Sige Sir Basti, basi magka-tsempo, ma-coffee kita dra, no? Thank you gid Sir Basti Gerhen. Kay Mayla Pilor Primavera, salamat gid kag greet lang sa papang niya Joel Vera. Mamit kami buwas. Mayla Pilor Primavera. Thank you so much gid madam, no? Arman Regalado, wala gid untat di ulan sa Isabela. Halin pa kay na sa ngaga. Montara Isabela, si Armand Regalado. Thank you gid Armand. Bobby Munoz from Talisay, Talithilang. Thank you gid Bob. Joan Mil, no? Joan Mil, salamat gid. Warlito Nisya, Rufino Era Gabinio, si Cativer, Pelton Lipora. Thank you gid, no? Okay, sige. Ni Dato Ayon, Akson Radio good nun. Wala gid sa ang saka sang pensyon. Ay, perti. Bibi Gregorio Yolo, araman Ramel de la Hinte, sa Barangay Ilo Pesilay. Naga-monitor, no? Joshua Villa, si Homa Lumina, no? Thank you gid Lunila Tarosan, kag Christine Minyas Villalobos. Ayos. Thank you gid. Wilma Inocencio Cabarles, Marilo Varon. Thank you gid. Ayos. Sige, kantuan tanay balita ni Akson na VG Apasible.
Mapahinigaran kitanay sa ikalimang distrito mga kaakson isa kanay drug surrendereho kag ginakabigman nga bilang high value individual. Arestado sa isa ka drug buy bust operation sa Banwa sang Hinigaran. Yari ang kaundan sa report ni Action VG Apasible. Action VG. Action Rex isa ka drug buy bust operation ang ginpatigayon sa Hinigaran PNP kahapon nga adlaw Hulyo 7 taknala sa 20 sa gabi sa may bahin sang Zone 1 sakop sa Barangay Tagda, Banwa sang Hinigaran. Ini ang ginkasa sa pamuno ni Police Lieutenant Lionel Adolacion, ang Chief of Operations sa idalom sang supervision sang hepe sang istasyon nga mo naman si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabante Jr. Ang nasambit nga buy-bust operation ang nagresulta sa pagkadakop sa anay drug surrendered personality kag isa man ka high-value individual kag kilala sa kay Audi Aligata, 37 anyos, soltero kag residente. Sa nasambit nga lugar, nakuha sa pagkinakop ni Aligata ang isa ka magamay nga heat-sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sa ginapatihan shabu nga mo naman nag-survey bilang buy-bust item. Nagkuha man ining tatlo ka mga magagmay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginaaligar shabu. Isa ka 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy-bust money kag isa ka bundle sang kwarta nga nagadangat sa 400 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Sa karon nagkahunong si Aligata sa Hinigaran Municipal Police Station. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Hinigaran. May rollback sang presyo sang gatongo sa masunod nga Martes, masunod nga simana. Mayone kay daw dako-dako gawa. Initial nga information nga nabaton ta, diesel maganubo by 630 to 650 pesos per litro mga kaksyon, no? Sa diesel na, sa gasolina manubo siya by 570 to 590 per litro, no? Amo nang pinaka-latest nga report nga nabaton ta gikan sa mga kwanta dito sa Manila, no? Sa oil companies man mga kakson. Sige lang taon tanay by next week kung bala mas nubo siya ang presyo sang gasolina, pero gina-report ko na sa inyo dumayong indikasyon niya. Sige okay. Ayos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksontaryo, constipation ang problema. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-trust dito or nag-trust dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Bashar na tayo! Bashara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, launa 36 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Ang waita malabutan pasensya gida. Buwas naman ang iban mga kaaksyon kay langalang nata sa tiyempo taho. Manugsulod na ang This Is My Life o pod kay aksyon walmas sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon
Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo naman diyan ang isa naman ka edisyon sa Aksyon